Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa etong sa mga palanggang mga tagpalamati, yes, ang pagpangamusta natin sa inyo, dira. Matapos ang inyo pagpaniyaga, sigurado si Tita Wilma nga ara naman kamo dira nagapahunay-hunay, naga-relax, iba nagapiyong-piyong ng mata, iba nagapatunaw-tunaw pa Tita Wilma, na? Anyway, sa kutob sa malabutan sa etong sinipagpangalagad iya karon nga hapon, relax lang. Obdanay kita sang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma Sugaton sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Pebrero 16, tuig 2022. Ti sa mga nagahingagaw pa dira, hingagaw, hilimuson, kung pala niya gahon pa, dali na lang alas 2 o 8 minutos na lang kag mag alas 2. Sige bastang importante iya sa aton, padayon kita nga, magapaninguha. Anong inyo sudan panyaga? Pa-share naman kay Tita Wilma. Amon da, no to gani Joms? Ang amon paniyaga, manamit ang preparasyon ni Action Chomeri Valderrama. Amon sa ni Chef, there is Action Radio. Salamat, kid. Okay, sa atin mga kabataan dira, relax lang ka mo, no? Relax. Kag hindi anay magpasaway tungod mainit ang panahon, magluwas nga mainit ang panahon, likawan anay nga maginit man ang ulo para wala sang sabtanay dira kag wala dira iya problema, di ba? Okay, Tita Wilma, sige lang, okay lang na gihapon na. Kag sa kutuban sa malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon, sa ila dira mga radyo nagaupod sa aton 684 kilohertz. Yes, nag-upload naman sa aton sa Facebook Live via Facebook page ang Action Radio Bacolod. Ara lang Action Radio Bacolod, click lang updanay kita tugtog technala stress inyo pa dira masiplatan kag mabasahan ang mga flash reports, breaking news, mga dlagko nga mga events da mga balita nga nagakatabo sa palibot sa aton pungsod kag sa iban pagid nga mga kapungsuran sa luwas ng pungsod. Kag may ara kita dira chat room sa aton Facebook Live. Pwede ka mo dira maka-share sa inyo mga greetings na inyo mga mensahe nga palabot sa inyo mga palangga sa kabuhi. Ari man sila malapit o kung sa malayo o kung kamo dira nga malayo. Magpalabot sa inyo mensahe sa inyo mga kapamilya nga ari diri iya sa amon sa Negros o kundi man nga bahin sa Pilipinas nga nagaupod sa aton sa sininga hapon, di ba? Okay, ginaya Tita Wilma. Kag isa pagali tawe na pwede man kita makaupdanayo via YouTube, sa kon nami daging yung internet access, YouTube Action Radio Bacolod, click nyo lang na. Opta na yung mantagyampon. Pwede man ka mo makabisita sa Anton sa new website. Website sa Action Radio, log in ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. May transistor radio dira. Pwede nyo maklik up na naman kita sa gihapon. Gani, sa nambal na ni Tita Wilma, relax lang. Samtang nagapiyong-piyong inyo mga matao po lang, inyo pala matinaan kay Tita Wilma kay lingawon na itong kamo sa sininga hapon. Sang entry na naman dugang sa aton third prize winner, sa aton Mi Amore, mga pinasay nga larag boys ang paghigugma nga sa diin gin-announce ni Tita Wilma ang aton sini mga winner sang Valentine's Day. Sa diin tatlong aton mga winners nga nakakuha sa grand prize, first, second, and third, nga magabayton sa 5,000 pesos, 3,000 pesos, and 2,000 pesos. Kag ang nabilin sa pulo, iyang napilian sa screening committee, ang 7. Makabayton sa consolation prize, nga tag 500 pesos nga cash. Okay, so congratulations sa liwat. So inabasa na naton ang aton grand prize entry. Second, kahapon, karon basahon na naman naton ang third prize naton, third prize winner naton nga entry. Amat-amaton na sila. Kaya don't worry sa ibang paginaton nga mga palangga, nga mga tagpalamati nga nagpadala sa inyo mga entry, as long nga may time kita
No, sige, amat-amaton ko na pambasang inyo sini mga hitabo sa kabuhi na hanungod sa paghigugma. Iba nag-share man sang ila pagpangabuhi. Pwede kid na to ninabasahon diri sa This Is My Life. Gani ikaw man nga nagapamati kag nagaupod sa etong tag sa kahapon, kung may arak ikaw mga istorya sa imo kabuhi, bisan makahalamot pada nga nakahatag sa imo sang halandumon nga hitabo ka tugdom sa karon hindi mo malipatan nga naka-inspired sa imo kung nakuhaan mo man leksyon, pwede mo ina ma-share. Kay pwede man ina mapulutan sang mga pagtulunan sa mga palangga naton nga mga tagpalamati magluwas iya nga magkabig pa nila as inspirasyon sa adlaw-adlaw nga tinan. Pero nga itong pagpangamusta sa inyo sa karon nga panahon sa COVID, medyo masiling tabala, medyo masulusan na awang aton kalibutan kung COVID-19 na paghahambalan, pero sa gihapon panumdom ni Tita Wilma extra careful, hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magsalig ang health protocol sa gihapon himuon naton. Kay proteksyon nila sa aton kaugalingon, sa aton pamilya, sa mga tao, sa aton palibot. Aton mga mamet balang mga tao na okay na Tita Wilma. Ay, gali. Atong text hotline, sa atong text hotline, pwede magkamudira, makapadala sang inyo sini nga mga greetings, kag mga reactions inyo man mga mensahe tawe, no? Sa amon sini text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Basahon taman ina. Pag nagka-tiyempo si Tita We. Pero hatagan ginaton importansya ng iton sini nga mga winning entries na mi amore, mga pinasahing alarag ng isang paghigugma. Pero may isa lang kong i-mention sa inyo bala, no? Nahanungod sining sa mga naganegosyo dira, no? Mga naganegosyo ini mga sari-sari store, kung sa aton pa ya tiyangge, no? Kung namang tiyangge aram sa mga tupad balayta, sari-sari store, kay may ada balang kita nga nabasahan nga daw posible hindi na madala o hindi na malakip sa mga ginabaligya ninyo dira sa inyo mga tiyangge inang mga ordinaryo nga bulong. Kay nga, ginpangabay iya sa Food and Drugs Administration o FDA sa mga LGU kung sa mga local government units sa bugos gin nga pungsod nga magsumiter sang ordinansa angot diri na. Ti amo na kay ang peligro sa karon bala nga masiling sila. Ang peligro dila o kung ang delikado dira nga hindi bala mabantayan ang pagbaligya sang bulong sa mga magagmay nga mga tsindahan nga posible hindi naton mapaktan mamixklahan sa mga fake iya nga bulong na. So ina man ang ila sini nga ang ila sina nga mga opinyon. Pero ang ato naman DILG pagis sa DILG Secretary Eduardo Anyo, nagsiling man nga mag-issue sila memorandum circular sa mga local government units para mauntat ang balagyaan na sini mga fake nga mga bulong sa mga tiyangge, sa mga sari-sari store. So, muna, ang budlay lang gid personal opinion taman, ang budlay lang gid sa aton man nga mga ordinaryo nga pumuluyo na labi na kun layo butika sa aton. Kasami di ba mabakal paracetamol, bulong sa sipon, sakit ulo, sakit tiyan, sa mga LBM, dlaga na lang sa tiyanggi, di ba? Pero hulato na ito na ang final say kag ang ipagwa iya nga layi angot dira. Impon tulis dos Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato na nagdira mga kauturan sa inyo man mga pagkinahanglan sang mga masiling na ton iya pagkinahanglan sang kung ano man nga mga supplement. Kinahanglan ginaton. Ilabi na ang mga produkto sang Dr. Alfred. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Okay, tamyo na istaboy asa iton mga naka-online. No? Mayong hapon lang dara, hi and hello. Ang mga naka-online ba? Inday Ron, narihidit rawag. Upod mo sa iton sa sini nga hapon, naka-online to Eric. Salamat, Gid. No? Kag dira man si Sir Rufino Eragabino. Ara sila. Na? Mayong hapon lang dara. Si Ma'am Chinky Rialagdon. Mayong hapon, Tita Wilma. Kag kay Mr. Beboy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Mart Mayo, na? Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montes, kag kami Lily Oligo, Sir Melali, na? And all my family sa Barangay Pandanon, DSB, salamat Gid from Arizona, USA. Salamat Gid, Ma'am, thank you Gid, and good morning sa imo dara, na? Tawe, about ang hairdo ko naman gitandong mo. Armando Libon, kamusta lang? Na listening live lang ko sa Quezon City. Namin na akong book. Kayo nagdamol na akong book sa Armando. Pasalamatan ko ginangara na siya. At Tia Kim, good afternoon. Salamat, Gid. Good afternoon. Tita We, monitor lang from Singkang. Halin kay Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good PM Action Wilma, I am watching. Yes, sir. Rufino Eragabino, all the way from Handumanan. Good afternoon, Action Wilma Sugaton. Yes, Marilo Trevilla Catinoy. Salamat man sa imo. Hello, Tita Wilma. Nice looking you. And good afternoon. Present naman kami diri kay Thelma Iguico. Ara naman sila kuno ni Inday Thelma Iguico, ni Lydia, ni Jennifer, kag please tamyaw si kumari ko Emerlinda Sombre Nombre. Ay, migahay man ka mo ni Emerlinda. Yes. Sa may talisay, gapamati ni siya now tawe. Stay safe and healthy, kid. God bless you.
and your family, Tito We. Likewise, sa inyo man tanan-tanan, sa inyo man tag sa kapamilya. Kay Dermelinda da sa Talisay, yes, salamat. Limpan na sa una, gaupon na sa aton, Ma'am Virgie. Gio Alogon, Gio or Gio Alogon, good afternoon ko no, Tita We. Tell my guiko, gapasalamat kay Inday Virgie Alpinda, salamat ko no Inday Virgie, Salamat man, Tita Wilma, and God bless. Yes, ma'am. Thank you. Wow, salamat din sa mga heart nga ginasend ninyo kay Tita We. Malipay na ko na iya. Pagkatapos, ma-heart like ninyo, kag ma-share ninyong programa. Yes, okay, gidi na. Morales, Cuello, Feli Alieza, good afternoon man. Kag Leonor Fernandez, salamat. Namche yun. Good afternoon. Salamat man sa imo mayong hapon. Marilo Trevilla Catinoy kag yes, Miss Ems Aboso, good afternoon. Thanks for the love. Kay April Demar or Dimiar, salamat kang good afternoon. Kag kay Drusilla Hakulo. Yes, Barky Tribe. Mayong hapon, Tito Will, maara ka naman dira. Salamat gid nga nagaupo di ka kay Tito We iya karon nga hapon. Kay Will Floor Andayaw, salamat man. Okay? Salamat gid ana kay GU. Mayong hapon kuno mayong hapon Gustilo and Yulo family. Halin kay Barky Tribe. Si Sir Alex Montes. Sabagin ko ang screenshot mo gid nga galaba-laba gining sungad ni Tito. Ay mayong hapon lang da sa imo share da naari lang ko di nagaupod sa imo. Palihog na lang ko paupod sa pagpanamyaw mo sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, Ma'am Chinky Dilagdon sang Phoenix, Arizona. Araman si Ma'am Lily King, si Sir Noel Amarquez, Sir Meleli Uligo. Madamag nga salamat sa liwat. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action, yes. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod kag Iloilo, Action Radio. Bamalipay ni taga Iloilo, ang Action Radio, Iloilo. Kay Ara, kamo na. Okay, yes, kay Sunny Boy Magsikop, good afternoon man. Relax lang, balikan lang kayo ni Tita Wilma ang inyo sini mga greetings. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dora Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod, ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya siyang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, Padayon si Tawe, pero manamyo ko na dali lang lantes tabasaw na nga itong sini third entry, na third grand prize winner ang iya sini entry. Siling ni 3072 tita permigid kami nagapamati sa imo programa. Abi mo tita ginadala namon ang radyo sa uma. Para lang kid makapamati kami, tita. Bawang touch naman si Tawe. 3072, madamo gid nga salamat sa inyo. Mayong hapon gid.
kag ba maghalong lang ha. Mayong hapon kay Melay Lecbanis, Erlinda Perez, Jerry Vergara sang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, Negros Occidental. Monitor kami adlaw-adlaw. Action gid kami. Wala na sang iban. 0546, salamat gid. Man. Tawi nga monitor gid kami sa imo, Ramon, Lucia, Ligaya at Chivar sang Kawayanan, Taluk. Salamat gid sa inyo. 042 or 0410. Panyaga tatawe. Hasta samtang nagapamati radyo kinatamiyo ko gali sa Irene Apostol kay kag during kasuyon kag dira sa Tinungan Isabela kay Ana Galabasan check to na to nga always gid nga nagapamati kag sa duwan niya kabata. Mayong hapon sa inyo tanan panamyo halin kay Aldren Apostol sang di na siya sang La Carlota, no? Sang Hagimit La Carlota. Okay, enough lang na anay. Okay, si Tita Wilma magabasa sang aton sulat iya karon nga hapon. Ang aton sa ni third prize winner sa Mi Amore, no? Sa Mi Amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Ang aton third prize winner si Anami, taga Victoria City. Taga Victoria City, si Inday Aname. Ang entry ni Inday Aname, nagasiling. Good day mga ka-aksyon. My name is Aname Libunaw Ugatis from Victoria City. I am 24 years old and my boyfriend is 23 years old. Way back April 2018, ako, kagang akon migo, nag-attend graduation sang amon nga mga ex. Kay timing man, kabatch sila. Si Kyle, amo nang iya subong boyfriend, nakita iya ko sa kilid gapong ko, ga istorya sa akon nga friend. May ginpamangkutan siya, nga timing man, nakakilala sa akon. Ginpamangkot siya kung sino ko. That time, cold na kami. To, sang ex ko. Pero nag-attend lang ko Japon sa graduation niya. Tapos, sila man sang migaya, cold man sila. Nagbalikid ko, kay nakita ko. Kilala ko man tuho, sakon sila gatulok. Pero wala ko yan nag-mind. Kay hindi ko pa man siya kilala. After mga pila ka adlaw, naghagad lance date akong friend. Ti gintag iya ko samon picture. Friend sila guro nga duha, ti nakita iya ako name kag picture. Wala iya nalipatan mga ka-aksyon. Add friend yako dayon. Tapos ambot lang mga ka-aksyon ha. Kung kabalo ka mo sang LMSC, yung kuwan niya, ano na siya, gali kay like my status chat. Also, naging na siya subong. Labi na sa mga binayaan. Kay basi arada kuno, imo forever. Charot. May charot man nga word abi nyo kay tawe na ha. Ginasunod ko lang. Kay basi arada kuno, imo forever. Charot. Nag-post na siya sang LMSC. Nga gulpi ko man lang na like iya post. Tapos, wala pa man ko na idea sang meaning that time. Nag-chat siya sa akon. Hi, you like my status chat? Dito ko man lang nabalaan nga amo na gali. Pero, gigid kuya, gets niyang gigi ha? Pero gigid kuya, nag-reply man ko. Dito, nagsugod kami istorya, sang wala diri, wala dito. Kag naglabot sa chat, nga isa lang sila ka lugar, sang ex ko, kag miguhay man sila. Amo to dayon. Sunlog-sunlog ya pa ko. Sunlog-sunlog ya pa ko na nga, gwapa ginbayaan.
Pero 5 months ago na niya. Pero 5 months ago na niya nga wala na kumigo. Antes kami nagchatanay. Kag siya man, wala niga. Amon timeline, puro shared posts ang hugot. Normal sa mga broken-hearted, char. Naka-move on naman ko. Daw, kahappy na lang, chill lang. Law ay man magkumita sa isa ka relasyon nga wala ka pa ka-move on sa past. Moving forward, after a long conversation, naghambal siya nga gusto ya ko makita. Gin-ask ya ko when ko free. Ano ang time nga pwede ko? Kaysang mga amuna nga time ga eskwela ko. Samtang ga obra sa sulod balay. Dira pa lang, nakita ko na nga ginarespeto ya ko. Proud siya nga ako ga pa-eskwela sa akon self. Naintindihan niya sitwasyon ko. Kabalo siya nga jutay lang mahatag ko na oras siya. Ginasunod ko lang niya panulatan. Pero wala man ga matter siya. Ang importante, amo lang gid ang honesty. Nag-date kami sa Rocks Cafe, sang Victorias, mga kaaksyon. Pero iya kwarta is only 150 pesos. Nakuya gid siya maghambal nga amo lang na kwarta ya. Nag-order siya fries, then coffee. Tapos, gapala mula sa nga amo na dalaya pagkadto sa akon. Do gina-imagine ko Ako, wala man sa akon problema. Hindi man ko reach nga mag-finiling. Kontento ko sa kung ano lang ang ara. Kay pigado man kami. Dito na nag-deep amon conversation. Hasta nga nahulog naman buot ko siya. Before ko nagsulod sa amon relation, ginhambal ko ang mga wala ko nahambal sa past ko about sa akong life. Guro, mga reason man nga hindi sila sakon. Nabasi, hindi ko ginmayo mahatag tanan ko nga oras, kay gaobre ko, ga-eskwela, tapos amo pa na ang obra. Pero wala gid siya nagduwa-duha. Nga okay lang, naintindihan niya, nga amo na. Proud gid siya sa amo na klase bayi, no? Sa amo na nga klase sang babae. Amo na mapahambal sa mga bata mo, no? Nahuya ako mga kaaksyon, kay amo lang ko na. I have doubt nga basi hindi naman kami magdugay. Kung sabton ko siya, basi ikahuya ko sa family niya, sa friends niya, pero dito ko nagsala. Migo ko, volleyball player, sang CPSU Victorias, wow, bugalon na. SK Kagawan. First time ko man maka-encounter. Amo ni. Damo ko expression. Hala tuod, wow, sana all. Maginayambal. Hala tuod, wow, sana all. Pero it doesn't matter. Ngamiguhon ko siya. Kay amo na siya. Anhon ko na kung intuon ka man lang, di ba? Ginpalawig ko, nagpamansargit ko. Nangayo ko advice sa akon friends. Kay Miguel, kay Emmy, kay Grace, kay Remy. These 4 people made me realize that I'm blessed, as always. July 16, 2019, I gave my yes to him. Nakita ko siya nga mga mata, nga nalipay gid siya.
Kag ako man siyempre, hahaha. Pagsabat ko siya mga ka-aksyon, hindi man hapos amon relation, labi na may kanya-kanya man kami nga ganap sa life. Ari ko sa Bacolod, siya sa Victorias. Kung sino magka-time, give time lang para makabanding man kami. Short time or long time man, importante, makakita ay. Damo kami lalisay man. Kisa. Pero wala gid kami nagbuya sa isa kag isa. Kay pwede man lang maistoryahan. Labi na nga ginasuportahan namo ng isa kag isa. Kung may laktan siya sa iban nga school para sa hampang, okay lang, support ko man siya. Ginpakilala ko gani sa teammates siya nga migay ako. Ma-overnight sila upod iya mga friends. Okay man sa akon. Importante ang trust sa partner mo. I know nga hindi ta pa man mahambal na siya nag-kid. Pero why not, di ba? Still going strong lang kami Japon. We talk about our future. So many plans and dreams. Si God gid ang ginasenter namon sa amon relation. Happy, contented with the guide of our family and friends. Hope mga ka-aksyon nga siya na. Thank you for reading my love story, ka-aksyon Tita Wilma. Hoping nga makahatag man ko lesson and inspiration. God bless and stay safe. Mayari pa di advance Happy Valentine's Action Radio Bacolod. Anime, salamat gid sa gin-share mo. Salamat gid sa pagpadala mo sa imo entry na lungod sa isa kalaragway sa paghigugma. Nga imo gin paambit sa amon. Hindi lang diri sa amon sa Action Radio, kundi sa aton man mga tagpalamati. Nga nagaupod sa aton sa kutob sa mga labutan, sining aton pagpangalagad sa kahanginan. Makita naton siyempre sa relasyon, ilabi na sa naganubyahanay. Dira mo makita, dira mo matakos. Kag dira mo gin mabatsyagan ang ginatawag nga sincerity. Sa tagsa-tagsa. Ang trust nga amugin ang pinaka-importante para kay Inday Anime. Yes, sa isa ka relasyon, basta may love, may trust. Basta may trust, may love. Di ba? Yes. Kung may salig ka, tungod love mo siya, bisan sino pa na mga upod nga yaya, masaligan mo ang imo love. Di ba? Yes. Hoping in the anime nga siya na. Kay siling mo, kabay pa nga siya na. Ang kanami lang gid bala is, wala mo gintagong imo pagkatao sa iya kung sino ka, ano ka, so ginbato niya inatanan. Wala niya ikaw ginkahuya. Kag dira man naton magkita, dira man naton magkita, nga sa pihak sang aton sitwasyon, especially sa aton mga kabataan nga mga pigado, gwa kita sa patag sang paghigugma, nga sa pihak sang aton kapigaduhon, may kahigayunan man or may chance man nga ikaw, kita, mangin malipayon. Kag hindi upang ang aton kapigaduhon, nga siling hindi naton maangkon ang mataas nga edukasyon. Hindi pala? Kaano gidya ka-inspiring tungod nga wala yagin kahuya kung ano siya. Wala na kahuya nga naga-obra siya sa sulod sang balay, di ba? Ti ano kung kabulig sa sulod sang balay, at least ginapabugal mo nga ikaw mapisan, ikaw may determinasyon, may perseverance, di ba? May determinasyon, perseverance, patapos maisog pa, tanan ginahimo mo lamang makaangkon ikaw sa maayo nga palaabuton. Dugangan pagid nga ikaw na in love. Na in love kag naghatag dugang inspirasyon sa imo. Hoping nga maging happy ka sa sini nga relasyon in the anime kag sa imo pud sa kay Kyle nga imo boyfriend. So good luck. Insakto ka. Kung may mga paglalisay, normal ina.
Kay nga, sa isa ka relasyon, hindi mo makilala or hindi ninyo makilala ang tagsa-tagsa kung wala sang disgustuhanay or lalisay kag kung inyo mapatch up. Di kung mabato ninyo ang diferensya sa isa kag isa, meaning maka-adjust ikaw, compatible ka mo, di ba? Amo na basta may pagpaumod, pagpaubos isa pa. Ay kagay na siling anong LMSC nga mga ini gali like my status chat about makatuon kita siling ko gani primero gani ang isa pag ginanga nabaton ko gani nga lul, may lul bala nga LOL. Tungtong bata ni ay, padalaan niyo ko amo ni, nablos ko bilang. Latita, hindi na yamoy ya. O di, pasensya na kay tita, kay nga ate, manul ko iya sinam, no? Madamo ng mga damo na bay sa mga ginapadala, di ba? Nga mga shortcuts bilang sang aton siling mga ulihing tubo sang aton mga millennials. But happy for you, Anna May. Ha? Tapusagid ang imo sini pag-eskwela. At 24 na kagad. Good luck na lang, na? Good luck sa imo sini future. Kag sa good luck sa inyo relasyon nga duha ni Kyle, kabay nga prosper ini, kabay nga papadayon kag maging malipayon man kamo sa uli. At salamat gid amoy na nga aton third prize winner nga magabay ton siyang 2,000 pesos nga cash. Tibwas suguran man naton ang aton nga mga consolation prize winner, pito ina sila. Alas 2:37 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Babalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3 sa maabot nga February. Yes, John Sir na mayong hapon Tita We. Na salamat gidan. Good afternoon man sa imo John Sir na. Melvin Piñafiel mayong hapon Tita. Yes, salamat man sa imo. I love this story. Hambal ni Kimpoy. Barky gusto ya. Okay, ako enjoy mo kung mga huben bala kung paano, no? Kung paano nasubong. Nagaka-excite ka man, ha? Good PM, God bless the program mo from Silay City. Teresa Tres Reyes. Good afternoon, Mom, and thank you. Ngayong hapon, Kimpuyuluan. Abo, nagapanghilamon, samtang nagapamati. May damogin nga salamat. Ngayong hapon, Tita We, watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat, gid. To Antonio Beronio, salamat gid sa imo always nga pag-upod iya. Diri iya sa This Is My Life, adlaw-adlaw gid nga tanan. Sa imo pamilya, dira mayong hapon man. Good afternoon to we. God bless the program mo, Merly Gonzaga. Thank you, gid, na? Hindi ko di makapadayon kung wala man kamo, no? Kung nga si Tita Wilma tungod man sa inyo, di ba? Mayong hapon Tita We, tamyaw ko lang tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Inday Christine Munoz Villalobos. Ara na nagsabat watching you right now, Tita We. Merlinda Zumbero Nombre. Gin-greet kanila nanday Ma'am Virgie. Thank you, Gid. Lynn, na kay Merlinda Zumbero Nombre dira sa Maitali sa City. Inday Ginny Sulgon, good afternoon Tito Wilma, dira sa mga taga Valladolid, no, mayong hapon lang dira. Na, Lynn man kay Inday Ginny Sulgon. Good afternoon Tito We, present lang ko diri, amati lang ko horoscope ta. Yes, masunod na Inday Dulce Hardio Pakalinga. How are you, Inday Blaza? Siling Inday Blaza. Good afternoon, Tito Wilma. Timasiling na si Tito We. Kamusta ikaw? Regine Villaras Indresa Pilongo. Tawe, tamyaw ko lang dagali. Family Pilongo. So, sa pamilya Pilongo, mayong hapon. Kay madamo, nga salamat. Kay Christian Roa, mayong hapon. Wow, long time no hear. Mayong hapon, Action Wilma. Naga-monitor diri sa Victoria City ang Roa family. Mayong hapon lang dira. Salamat, gid. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. Always. God bless you and more power to ARB. Yes, Ma'am Elizabeth Agkamala. Mayong hapon. Hello there sa Binalbagan, hambal ni Barky. Paamo ka na wala. Tita We, mayong hapon. Di na to. Nag-scroll down siya. May nagsulod nga message mo. Di na to. Richelle Fulgencio. Yes, done na Tita Wilma. Nadula siya dali lang. Kaya pangitaon ko, Richelle Fulgencio. Yes, Jane Aninion.
Kabunsol Alvarez. May hapon watching from Kuwait. Please, Tamyaw family, Aninion and Alvarez family. And Kabunsol family, thank you. Halini na kainday Jane Aninion. Dira sa mga pamilya Aninion, kag Alvarez, kag Kabunsol. Ginatamyaw ka mo ni Inday Jane all the way from Kuwait. Salamat, Gid. Sa mga taga Binalbagan, hambal ni Tuto, Barky. Chuibi or Tribe, ha? Okay, so salamat, Gid. Dali lang, Gid, ha? John Serna, yes, Dana ina, sir. Salamat, Gid. Nagalantaw, gid ko subong sa imo programa, Ma'am Wilma. Salamat, Gid, sa imo, na Ma'am Teresa Reyes. Okay. Jeffrey Rodriguez, mayong hapon man. Kay Wilflor and Diane. Good afternoon, Namche Yun. Kagay Teresa Reyes Johnson. Yes, okay. Nening, mayong hapon. Kagay Ricardo Jr. Balinas. Balik doon ko diyan sa piyak. Dali lang, Gid, kay karon naman ko da sa piyak. Okay. Thank you, Gid, Tita Wilma, sa imo nga mainit nga pagpanamyaw. Gadagoob, imo tingog sa transistor, something nagadula-dula sa FB Live. Ari lang kami diri sa Kansalungon, Isabela. Thank you, Gid, sa liwat ito. Keep safe always. Hindi ko naman use inyo signal that, sir, no? But anyway, Sir Alex, thank you, Gid, na. Okay. Okay, relax lang da. Karon naman, kapag may time, balikan ta ka mo. Thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog na maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Tawagin na tamyaw ko lang family Obrique Tribo family kag mga tao sa balay kag si Mama Williama, Warlen, Tina, Wela, Tatay Duandi, sakto na. Ang gatamyaw si Bugok, 3566, madamo gin nga salamat. Dira man sa pahanukoy, kay Nanay Feli Bitalier. No, Nanay Feli, bolanggalangay. Kung salamat gid sa imo mayong hapon lang dira, ha? O, sige, magpaayog gid, kag kinanang pagsik gid as always, pareho ni Tita Wilma. O, salamat gid. 4706 tawag, good PM, monitor lang kami di sa La Carlota. Number one ka sa amon nga yun lang ko textmate girl. Okay, makig-friend ka mo sa yari yung cellphone number pero extra careful lang ha sa kapangayo textmate. Aring yung cellphone number 0920-394-4706. Again, 0930-394-4706. Agapamati, man kami di sa Sitio Dulum. Ay, may Sitio Dulum. Agapamati, man kami di sa Sitio Dulum, Barangay San Miguel, La Carlota. Greet ko man amay ko sa bago. Nga si Nestor Santuyo. Sakto na. Sa may Barangay Napoles. Halin kay 5528. Salamat, Jen. Okay. Enough lang na anay kay si Tita Wilma. Gahulat ang aton sa ni horoscope. Pero antes man ang horoscope, happy birthday ani sa aton mga celebrators. Happy birthday sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today. February 16, 2022. Kay Helen Gonzalez Tolentino dira sa may purok magbinuligay sa Barangay Baita. Helen, happy birthday sa inyo. Kag sa tanan nga nagaselebrar. Mga nagaselebrar man sang ila sa ni wedding anniversary. Sa inyo tanan, God bless. Horoscope na kita. Sa aton horoscope, unahon naton siyempre Aquarius. Kay mga Aquarius na tao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Ang inyo horoscope mga Aquarian. Kinanglan nyo, mangin honest ka mo sa inyo self kag sa inyo isig kapareho. Likawan, gininyo ang magbinutig suno sa inyo horoscope. Kag kung pwede pagigkaroon nga adlaw, kung makontrol mong kaugalingon mo, likawan mo nga mangin irritable ikaw. Kay nga, kung hindi mo mapunggan ang kaugalingon mo man ang imo ginasilutan. Kaugalingon mo maapektuhan kag magaantos ikaw. Kinanglan, may disiplina man sa kaugalingon. Kag Aquarius, kaon sa husto nga oras, kag magpahuway sang nagakaigo. 8:35:40 kag 42 mga maswati mga numero gold, yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubtub Marso 20. Pisces, ang inyo naman horoscope likawan ang manghulam likawan ang manghulam kag magpahulam sang kwarta din kadira. Likawan mo man karon nga daw puros likaw likawan mo man nga maging emotional ikaw kay nga amo ina ang magaguba sa adlaw mo. Correct na magagay kada pangalisog kag magpangasubo. Now good. Be happy Pisces. Pero kung may maghulam da sa imo kang may kwarta ka kag ang purpose ng katuyuan para sa kayuhan kag emergency pag may kaya tagay. Masuwerte mo nga numero 7 26 31 kag 40. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries naman, mga Aries Marso 21 tubtob Abril 19. Oy, Aries, ano ang imo horoscope karon nga adlaw? Ang imo na permi ka sa kuon nga daw nagadali ka lang, resulta ina makasala gid ikaw. Gani likawan mo, kinanglan relax, kalma ka lang. Kay nga ang pagsala mo posible masulit ina kung hindi ka maghalong.
Mga Aries, 16, 19, 31 kag 38 mga maswati ninyo nga mga numero. Peach is your lucky color. Taurus, ay mga Taurus naman, Abril 20, tubtob, Mayo 20. Yes, sa mga Taurus, kinahanglan nyo lang bala Taurus, magsalig ka mo sa inyo kaugalingon, baw mga anak ko. Kinahanglan Taurus, magsalig ka sa imo kaugalingon, kag sa imo man ikasarang, kay sigurado ikaw magamadinalagon. Ang imong isa ka friend, heartbroken, mangin problema ina. Mas wati mo nga numero 1, 12, 32, kag 40. Green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, yes, Gemini, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21. Gemini, likawan man nga maakig karon nga adlaw ha, kung wala ka kabalusang mga detalye ba na. O sa aanay, antis ka maakig. Preparahi ang anuman nga ang mag-aabot, no? Kung may chance nga mag-aabot, preparahan mo ina para nga maplano ang dala. 8, 11, 26, kag 39, mga maswati mga numero. Yellow is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer. Sabahin naman sa pinansya. Kwarta na financial aspect, Cancer. Amoy na makapabago sa mudo mo karon nga adlaw. Pero ambal sa imo horoscope, maghalong ka lang sa tanan nga ginahimo mo. 6, 22, 20 kag 41 mga masuwati mga numero. Purple is your lucky color. Diretso na ito ng mga Leo. Yes, ang mga Leo amoy ni mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yes, Leo. Maghalong ka man sa imo hulag kag sa imo mga ginapanghambal para hindi ka makasakit sa balatyagon sang imo isig kapareho. Tagai igtalupangod or tagaan mo man time or atensyon ang imo upod sa trabaho. 15, 19, 25 kag 38, red is your lucky color. Ang mga Virgo naman, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ma-resourceful iya, no? Makabalo mangita paagi ang mga Virgo sa pagpakigbagay sa inyo mga kaupdanan sa trabaho kag sa inyo man upod sa bulay. Ay, gino ka nami sa inyo sa bunga adlaw, Virgo, ha? Pero, Virgo, likawan mo lang kuno nga mapikon ka. Kaya ba mga Virgo, nga lipot pa siya, nali manginit. Gani kinaglan, likawan mo lang nga mapikon ka. 4, 27, 35, kag 39, corn yellow is your lucky color. Sa iluhan na ito ng zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. May ara ka kinanglan at tubangon, Libra. Ano ina, Tita Wilma? Isa ka pagtilaw o isa ka problemang mag-aabot. So, atubanga ina na palapit ka sa isa ka pariyente mo, kapamilya mo, kag mangayo ka bulig. Hindi ka magkakuya, Libra. 12, 13, 27, kag 42, mga maswerte mga numero. Violet is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, tagis ang importansya ang iban. At taga-importansya ang bahin sang iban. Kung may pautwa sila, pamatiiman. Kagabi mo, ang nami sa imo subong adlaw, dira ka lang sa inyo balay, pabilin lang sa inyo balay, kaya makapahuway ka kag maka-relax. 8, 9, 16, kag 23, mga masuwati mga numero. Blue is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Yes, mga Sagittarian. Nakasentro ang mga hitabo sa imo personal nga trabaho. May ara man kapuslanan. Kapuslanan ng kwarta na may hindi kami tambungan ka nga pag tinipon-tipon mo na. So, may maayo nga balita nga sa diin makaganar ikaw dira. 3, Justice 24 kag 35 mga maswati mga numero. Jade Green is your lucky color. Kaya tapusan na ito nga zodiac sign Capricorn.
Yes, Capricorn, Disyembre 22, Tugtog Enero 19. Capricorn, kung nakasala ikaw, batuna. Batuna ang sala nga nahimo mo kung may ada gid mandala ng pagpangayo sang sorry. Kag mahayag ang isa ka maayo nga kahigayunan or chance or opportunity. Maswati mo nga numero 48, 27 kag 39. Lucky color orange. Nabatian ng itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Karon yung adlaw Miyerkules, Pebrero 16, tuig 2022. Sa siningabay ng ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tagpalamati. Diunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa This is My Life sa liwat mayong hapon sa inyo tanan. Kagang ato naman mabilin nga Bible verse of today halin sa Genesis chapter 9 verse 11. I establish my covenant with you. Never again will all life be destroyed by the waters of a flood. Never again will there be a flood to destroy the earth. I can't say goodbye. Once na naman, standby sa matawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. That you and I